Pilason ng isa ka lalaki matapos gintido sang riding in tandem suspect sa isa ka subdivision sa Barangay Buray sa Banwa sang Uton kagabi. Ginkilala ang biktima nga si Erwin Hordan, security guard 3 sang Iloilo Fishing Port Complex. Sa impormasyon nga nakuha sang Radyo Bandera Iloilo, si Hordan ang nagdulong sa iya katrabaho sa among lugar apang sang inina ang papauli. Ginbantayan siya sa dalan sang suspect kag gintiro apang maswerte nga wala ini napuruhan kag nadala gilayon sa Western Visayas Medical Center. Naibaluan nga si Hordan man ang isa sa ginatudlo nga persons of interest sa pagpatay kay Glenn Peremne sa Iloilo Fishing Port Complex. Suno sa kapulisan, may duha sila ka anggulo nga ginasundan angot sa pagtiro kay Hordan. Una nga ginalantaw nila ang angot sini sa pagpatay kay Glenn Peremne sa diin isa sa ginatudlo nga persons of interest si Hordan, samtang ikaduha naman ang love triangle. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.